Paray nga ginapasanyog sa Iloilo Provincial Health Office kag sang Department of Education ang pagpatuman sa mga assessment sa mga estudyante agud temprano nga mahibaluan ang mga nagakinahanglan sang psychological support. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Catherine Jane Heraldo, isa ka psychiatrist kag medical specialist to sang Iloilo Provincial Health Office, iyagin pahayag nga paagi sa assessment, mas may baluan ang background sa mga kabataan lakip ng ila paminatasan sa balay kag sa eskwelahan kag ang adlaw-adlaw nila nga mga buluhaton. Ginpahayag man sila nga paagi sa assessment tools, may baluan ang mga nagagamit sa illegal nga droga, nagapanigarilyo, kung nag-vape, kag nagainom sa makahulubog nga ilimnon, lakip na kung nakaagi ang mga ini nga ginsakit o kung ginabuso. Ribangog nga mahimo gilayon nga ma-refer sa eskwelahan ng estudyante sa mga espesyalista agud matagan sa nagakaigo nga bulig. Dugang pa sini importante nga hindi lamang ang pisikal nga panglawason ang dapat hadagan atensyon, kundi pati ang mental health. Ang aton nga mental health very important kid. Amo na gani nga para matawag ikaw bilang isa ka healthy nga individual, hindi lang siya dapat physical. Ga-include gid na ang aton nga mental paggamit sa mga assessment tool para sa kada estudyante na siya para ma-check kung kamusta sila. Kag dami gid ni siya nga ginaubra sang aton nga Iloilo Provincial Health Office kag sang aton nga mga sa DepEd kiti para makabulig kita mag-reveal nga ang amuning estudyante may ara gid man siya gali na agyan nga abuse o kun may mga mental disorders na or simptomas nga ginaagyan, at least ang school maka-refer na no sa mga espesyalista, especially sa psychiatrist kung kinanglanon kid. Si Dr. Catherine Jane Heraldo.